Panawagan si Batangas sa 1st District Representative Leandro Liviste sa Anti-Money Laundering Council nga usisaon ang pinansyal nga transaksyon sa mga proponent kag mga kontratista nga may kaangtanan sa mga intriguing nga mga tag sa ginatawag nga Cabral Files sa isang 2025 DPWH budget. Sunod sa iya, sarang magamit ang mga record sa AMLC agod mahibaluan kung may koneksyon ang mga proponent kag ang mga nagdalaog nga bidder o bidder sa mga questionable nga proyekto. Ginbuksan ni Liviste ang mga Cabral Files nga nagabalora sang bilyon-bilyon nga mga pondo, lakip na ang 401 billion na pesos nga allocable funds kag iban pa nga pondo nga may nagkalain-lain nga coded nga tag. Apisar nagsiling siya nga wala siya sang nakita nga klaro nga anomalya. Ginpahayag niya ang iya kabalaka nga sobra sa 500 billion na pesos nga balora sa mga proyekto ang may klaro nga ginatudlo nga mga proponent. Ginpunto man sini ang pagtipon sang mga proponent nga nagabukas sa isang palamangkuntanon kung paano ginatugyan kag ginpili ang mga proyekto. Ginpanindugan sini nga hindi matuod ang mga aligasyon nga ginmanipula ang Cabral Files kag ang mga personal nga akusasyon na batok sa iya. Nagpanawagan man si Liviste sa Department of Public Works and Highways nga ihatag ang tanan nga may kaangtanan nga mga dokumento sa ombudsman agod mangin insakto kag gusto ang investigasyon kag mapasabat ang may mga sala.